Pwerte ka damo sa mga fire truck na rin, no? Yan nag-response area para nga palong ining kalayo ko na. Kandila, ano ng light materials? Light materials? Oo, kada tutong himina nga bala. Up and down? Ano oras na tabo? Well, dugay gid. Oo. Ay, tutong himina. Pero So sa initial information sir, ano kandila ang dalinan sa sunog? kandila guro kay may Naman dyan? may bata sila nga napatay. Oo. Guro nagkarab-karab ang kandila, ipabayaan nila. Pagsulod nila guro karab-karab na sa sulod. O kung may mga kortina pa, tiginingagaw na nila ang bata na gamay nga napatay. Mulang to yung pagwa nila mo to nga O di nagalin na sunog sa medalon mo kung sa babaw? sa dalom nila kay way mo itla babaw. Wala man, ikaw ground floor lang gid. Ang mga oras to sir na tabo? Subong lang gid. Subong lang gid. Oo, ganun din kami ka. Oo, mga Disaster man mga alas 3 pasado. Oo. Ano pangalan na sir? Dulpo Binya sa tanod siyang Bakaw. Rodolfo Binyas. So, salamat kay tanod member Rodolfo Binyas. No, kay Tutong Himina initially sa sining initial information sa compound, no? Himina compound. Oo. Tutong Himina. Sige, salamat kay sir. Okay mga kabandera, sa initial information naton sa balay ni Tutong Himina, according to kay tanod member Rodolfo Binyas sa aton sa mga interview, no? Kaga ini naghalin ko no sa kandila kay manti may namatyan ini sila mga kabandera, kaga natalupangdan na lang nila, no? Nagkarab-karab na pero ina subject for verification pa sa aton nga otoridad, no? Sa Bureau of Fire kung ano gid ang kausa sining sunog, no? Kaga sa dalo mismo nagkumpisa ining kalayo, suno man sa information nga ato nabaton. Sa mga sitwasyon diri medyo layo ang halakton pero padulungan nato ng area. Okay, kaya sa sining mga tinion mga kabandera, nag-mapping operation na lang, no? Ang ginapatigayon sang aton nga Bureau of Fire, no? Alas 3 pasado sining hapon sa Puloyan, no? Nga ginapanagiyahan ni Tutong Himina nagluntad ining sunog mga kabandera. So ari lang ta seriya kag madamo diri sa katapos ang Bureau of Fire, no? Sa madasig nga pag-respond na wala na laptop pa ining kalayo kay halit sa iban papagid nga mga pamalay, no? Ari na kita seriya. Pindam po. Salamat kita. Video sulod-lod ini malayo-layo ka budlay, no? Sang halagyan kay manti akadamo sa mga fire truck, no? Nasulod diri. Kaya parang pululihan man palong ining kalayo sa din nagsunog sa isa ka panimalay ni Tutong Himina. Ayan. Ari karon makita nato, no, ang katapos ang Bureau of Fire. Full force ini sila nga nagpadulong diri. So mo yung sitwasyon diri sa Guao, kaga palapitan gid naton ang balay sa diin na ang nasunog. So mapping operation karon ang ginahimo, no, sa aton sila nga mga venture pala. Sa likod sa puti. Okay. Medyo sunod-sunod ini mga kawandera. Dili sila lagi. Dili, dili. Sige dili. Zone 3 sir, no? Zone 3. Sige, salamat kid. Okay, medyo masunod kita sa footwalk, no?
sulod doon ining area mga kabandira. Are na. So amo na ning situation. Okay. Ikaw nakalo. Min. Okay, palapitan na to ng area. Di magi dire. Okay, mga kadto na sir, para makita nato ang situation, no? Ang sitwasyon sa balay nga nasunugan. So amoy ni ang sitwasyon mga kabandira, no, ginabutangan sa closure line sa aton sining otoridad. Sir, sino tagiya sa balay sir? Kami. Tama man. Set ayon. Oo. Bali sir, pila ka balay ni sir ang masunog sir? Kaya tingog kami sa isa. Ang isa ka compound. Bali apat ka balay sa isa ka compound sir. Oo. Himina pamilya no? Oo. Mga ano oras na gina sir nag lunta ng sunog. Alas 3 pada. Kasi na balay sir nag sa sunog. Iya ka mangod. Yes sa Mangkod. Ano pangalan niya sir? Felix. Felix. Semina. Felix Semina. Oo. Bali hindi up and down balay sir no? Ang isa to pindown ko. Oh, bali diri ginagsugod kay Felix Semina. Ano sir allegedly sir sa sunod sa information naton kandila ang kinumpisahan sunod. Sa din nga area sir sa nga balay sir ni Felix Semina. Sa sala sa Kwarto sa kwarto agad. Oo, sang time nga to sir sino tawo sir sa ila balay. Huwag ko kano kung sino tao kay natulugan ko din mo. Natulugan ka. So sino ang una nakatalapangod nga nagkarab-karab na? Ako man yung nabugtawan ko man. Nabugtawan ho. Oo. Igulpe na nagkalayo. Oo, dasig paglalaptay sir. Kaya puro plywood din daan. Puro plywood ya, nga balay. Oo. Bali so compound din isang pamilya Himina, apat ka pa di malay. Nag-umpisa ang sunog si kay Felix Himina. Bali misawan sa sir, si Felix Himina. Why? Bali sino nag-star sa iya balay sir? Why do I man tao? Hoy tawo, ho. May sawa na sa kabataan. Why man? Why sa bata? Puro aran dahil. Ano kaya pangalan to sir? Francis Ayan. Francis Ayan Himina. Dinin niyo siya dito sa likod. Ari kami din. Ito paragi ka mo gali. Oo. Sige Sir Francis Ayan, ati nagasubo-subo gini na ang sitwasyon. Sige Sir Francis Ayan Himena. So na-interview natin si Francis Ayan Himena, ang tag-iyaman sang balay nga nasunog ni no. Kami anti compound ni sang Himena family. Kagaya ng ubisa ining sunog kay Felix Himena, no? Apat ini kapamalay tanan. Mga kabandera sa umuwi ni no, ang sitwasyon diri. Wow, natupok gid no, totally gutted gid ining balay, no? Mga kabandera so malibot sa piyak na area. Kagawad ang bata napatay Sir, may minatay mga kabandera. Di na haya sir, sa din balay. Sa kilid lang rin. Oo. Bali pila ni sir ka adlaw sir na haya. Wala na kanya. Sige sir. Okay, si ito taligatid gid ini. kay Francis Mga kabandera. kwarto pila sila kabino kagawad Nang lima sila. lima sila Ubos gid no, natupok kid ang Di kagawad kay ay hindi ko. okay, so may nang sitwasyon diri mga kabandera no sa sining na nag-alunta diri no. O apat diri ka pamilya no. Lima ka balay. 21 sila kabilog tanan. Lima ka balay. Si Francis, Ayan, at sinundan nila sa
So, 5 ka pamilya, 4. Apat ka balay, Okay. lima ka pamilya. So 5 ka pamilya, 4 ka balay. Tubong. Ay, Kaya Felix Jimena nag start ini ang sunog, no? Mga kabandera. ma'am, dira ka magi. Malibot na to sa tiyak. Okay, dali lang gid sa aton nga mga kulturan kay malibot kita diri lang area. Okay, wait sa aton nga mga live viewers kay masailo kita sa area. Okay, Abdo ko naman ganito to pa. Balay, 5 ka pamilya. Extended family ni Mindalina. so amoy ning sitwasyon mga kabandera no sa sunog nga naglunta diri sa may zone 3 Bacauman Riau sa Jimena compound. Mayong hapon pero hindi di mayong hapon para sa imo sini nga constituent ilabinigid sa Jimena family kap anong masiling tani sa sining sunog nga nagluntad sa imo sini nga barangay. So ginakasubo ginato no ang nakabot-subo nga hapon sa sini sa isa naton ka pamilya, 5 gali ka pamilya nga apektado sini sang natabo nga sunog gani aton ginakasubo sa pagpaabot sa ila nga amo ini ang ila nadangkan sa sunog. Oh, so kap may pasla kap may minatay pa ini sila kap mga pila pa lang kadlaw ang haya sang ila sini nga minatay. So almost 1 week pa lang isang haya diri kag ang edad sini isang bata isa ka bulan. Oo. So tapos dubli ang pagbako sa sini nga mga pamilya sa sunog. O gani kap. So kap may ara kita temporaryo binga maistara nila sa ila sini nga sitwasyon subong kap. So mayara kita nga kung gusto nila may pagasailuan kita dito, available man ang aton schedule dito kag ang aton gym pwede naton mabutang dira sa ila kung gusto gid nila pero wala to naton na yung decision sa sini nga mga pamilya kay ti ari malang dadi nakapalibot man ang ila mga pamilya kay ta mga tumandok nina diri sa Macau. Oh, apo ng barangay Joel Alvarado kap adin ginaghalin ang ining sunog kap sa kay sino nga panimalay gid. So diri sini sa isa ka balay nga kung sa diin iya ni sa ni ano kagina na Felix Jimena. oo nalipat ako kung kay sinogit ko Oo. no? Pero ara na dira baling nabatian ko no nila may naglupok tapos grupi lang nagibuwal ang kalayo so amo na gina ano pa naton ginatulid pa naton sa karon kung ano gid bala ang ginalinan sini nga kalayo. Oh, may information kami kap na baton nga halin sa kandila kap. So mo pa na ang ipa ano naton pa confirmar naton sa aton Bureau of Fire no sa ila investigador. So ano kap ang mapanugyan naton sa mga pumuluyo naton at least ining kaangay sining insidente ang hindi na maliwat o kon makuha naton kap malikawan ining sunog. So masamigid ni naton ngayon na panugyan sa aton man pumuluyo no sa aton mga constituent diri sa bilog nga barangay nga maghalong di kita sa kalayo ilabi na gid sini sa pag konekta sang aton mga appliances nga kinanglan ang aton mga extension wire makaya kung ano man ang gina-connect naton nga appliances kag gumayara kita nga mga kandila nga ginatindihan Oo. kag nagasiga kinanglan gid naton bantayan kag gumayara man kita mga linuto kinanglan ara gid ang aton presensya samtang ini nagasiga so sa pagkamatuod bag-o namo nabalaan nga may sunog diri may ara kami didto orientations regarding sa disaster preparedness nga ginbayaan lang namon wala gani matapos nagdinalaga na lang kami pakadto diri. Lastly kap may ara kita nga mga assistants nga natalana nga iga tan-ay sa aton sini nga mga nasunugan. Oo, may ara kita kag in fact ang aton DSWD sa persona ni Sir Marlon no ari na gani diri nga nag-assist sa aton kag sa subong ginapatawag naton ang mga head of the family sa sini apitado nga pamilya nga magkadto sa barangay hall kay para nga makuha naton sila data kag mapasa na naton sa DSWD for assistance. Oh, thank you so much kap. Okay si punong barangay Joel Alvarado sa barangay Bacau no sa distrito sa Mandaria mga kabandera. So amo ini no so may ara nga mga temporary shelter ang aton sini nga mga biktima diri at apat ini ka pamalay no sa isa ka compound sang Jimena family mga kabandera kag 5 ka pamilya no so nag-umpisa
pag-interview naton kay Francis Jimena, mga kabandera, naghalin ang sunog sa may balay ni Felix Jimena, no? Kag pagkatapos sa may gwa nga porsyon, may ara nga nahaya dira nga isa ka ilang nga minatay, no? Bata pa ini kag mga isa ka semana pa lang, no, nga nakahaya diri. So doble ang problema ang ila sini nga ginapangatubang sa karon kay manti wala pa nalubong ang ilang minatay mo, no? So diri nga balay mismo naghalin ining sunog, mga kabandera, sa kay Felix Jimena. Kaya tarpang dala lang ni Francis Ryan, Francis Jimena nga nagakarab-karab na, no? Kag gilayon man nga tinagatawag man sa mga aton nga mga barangay officials, no? Kag ginapatawagan sa nga pagkatapos ang Bureau of Fire, no? So galing totally gutted, no, sa kadasig sa paggatupok sang kalayo, mga kabandera. Kag tinagpasalig man si punong barangay Joel Alvarado nga mahatag man sila sang shelter, temporary shelter sa man mga assistance, no? Kag napasa na to, na forward na to ila panghalan. Kag nga DSWD naton handa naman magbulig sa mga kinahanglanon sa aton sini nga mga biktima, mga kabandera. So kuan kini, no, totally gutted gid sa kita sa aton diri pagtanaw. Kag ang ginumpisahan sang sunog, light materials lang ini, mga kabandera, no? May dugang kabandera kin? May dugang ka? Okay. So amo ini, no, nang mapping operation na lang ang ginapatigayon sa aton sining Bureau of Fire, no, sa sining compound nga nasunog, no. So ubos gid ini ang isa ka compound sa Jimena compound. Kay may makita kita may lunok nga kahoy, no. Do nabilin ang lunok, no, wala nadala sa sunog. Okay, okay, mga kabandera, so ari ang datos ang aton sining kay James Wayne Jimena. So depende na sa pamilya Jim, karon ibutang, pero sinasilingan naton ang aton barangay gym kag ang aton dito facilities. okay, matalupang da naton, mga kabandera, no, ang ining lunok ang wala na sunog, no. So tigulang na iro lunok ang bulubanta mga plan ni kayo, sir. Oo, ining lunok 20 years na ini, no. So ining lunok do ano, no, do kumbaga do milagro. So grabe kay manti nasunog dire, pero ang lunok wala nasunog, no. Pakita natin sa mga lagyuwa sa atin, no? Amo ining puno sang lunok na nagaiping sa balay kundiin nag-umpisa ang sunog, no, mga kabandera. 20 years na ining lunok, no. So iping lang gid sang balay nga nasunog, no, pero ang lunok wala abi na sunog o kon bisan iya malang dalom, no. 20 years na ning lunok mo, ari lunok ko na amoy, no. Okay, so amo ni mga kabandera, no, padayon subong ang investigation sa ating arson na investigator kag subong man ang katapos ang kapulisan naton ari diri kag aton nga mga responder rescue group naton, no, mga kabandera, ang Iloilo Unicorns rescue group kag iban pagid, no, emergency responder naton ari man kasi nga mga tinion sang R6 Iloilo Unicorns rescue volunteer, no, ari man mga okay, medyo katulad talitsi ang timpo subong, mga kabandera, masubo-subo ini sa bahin sang family kay ti luwas nga nalisda na sila, may minatay sila, amo pa ni natabo sa ila, no, sang ila sini nga panimalay, amo nagana sila isang iban la makawatan ka lang pila ka bisis, hindi lang masunugan. Kay kung masunugan ikaw mas start ka gid sa umpisa gid, no, balik ka naman sa umpisa, no, mga kabandera. So zone 3 ni sir, no? Zone 3. Zone 3 Bakhaw Mandurriao. Ari subong ang katapos ang atong kapulisan, no? Sa pag-assist man sa situation. No? Zone 3 Bakhaw Mandurriao. Ginabanta pasado alas 13 nila mga hapon, no? Nagaluntad ining sunog sa panimalay sang Jimena compound, no? Sa Jimena compound kag sa balay mismo ni Felix Jimena. So apat ini ka pamalay kag 5 ka pamilya, mga kabandera, kag nag-umpisa ining sunog sa balay ni Felix Jimena, no. Kag ang nakakita, una nga nakakita nga nagakarab-karab kay bala mo pag time nga nasunog wala si Felix Jimena sa area, sa yan sini nga balay,
Ang nakatalupango diri si Francis Ryan Jimena. No, kita ilang nagakarab-karab kag ang masubo-subo diri kay may nahaya pa nga minatay sa may kilid no sang ila sining balay. Ara dira no, kag walo pa lang kadlaw ang nakahaya dira. Ang ila sining minatay. Wala there. Okay. So amoy ni no sa may kaiping nga mga pamalay, wala man abis ang nagatabok pa no ora na nahalitan pang sining sunog kay may pader no, may firewall no, kaga sa piyak man amo man, pero ang up and down nga balay nga sa pamilya Himina nga human sa light materials nga totally gatid gid no. Bali ang compound sa Himina ubos gid tanan-tanan. May recorded. Yeah, wonder na. Kani diri kong gagi so kano sa main road. Main road ko taning gagi, di mo nagagi. Ongoing karon ang investigation sa initial information naton nga kandila ang gitalinan sa sining sunog no. Kandila ang ginhalinan. Pero subject for verification pa ina Sunod lang ina sa pila ka mga pandiri sa mga na-interview naton, kandila ang gitalinan. Kandila? O kandila. Sunod sa ila. Pero subject for verification halaton tang aton nga arson investigator no sa pag sa ila sining investigation mga kabandir. Ima doon to. Din lagi ang balay, sir. Aris lang. Then, France, ang diri kay Felix Jimena no diri imo Francis Ryan Jimena tapos dito sa iban sir. sir, ikaw lagi ang balay, sir. Ang diri ang diri. Ikaw lagi ang balay. Oo. Dapat ko na, sir. Tutong Jimena no. May interview na si Ma'am Alex. Pwede ko kakadto da, sir. Si Ma'am Alex Clanty. Dali lang yun, sir. Ano siya nga? Gani. Oo. Oh, si Ma'am Alex Escalante nag-interview karon kay Francis Ryan. Amo ining una nga nakakita ka nagkarab-karab ang balay ni Felix Jimena. Sa kalingo, ang arson na investigator. May lansang mama. Hinay lang. Ay, bunker. Kami. Sige sir, oh. Sige. Sige, good. Itrapis. Sige sir. O gani. Jor.
Erika Basco. Bing Space J. Nilen sa kanya na po ito. Kabandera Francis. May Advincula. Edison Jake Presya.